Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang napulo ka mga nagapanguna nga balita sa isa sang Negros ang amon igadulong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KCAT Channel 11. Kag mabatian naman kami sa radio station nga FMR Bacolod 91.1. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Anong ka mga balay nga gindemolish sa Patso, nagapangawat supply sang kuryente. Simultaneous multi-agency sent-off ang turnover sa security forces para sa BSKE 2023, ginpatigayon sa PRO 6. Pulis nga napatay sa makabunggo sa truck, ginbuligan sa Bacolod LGU. Bitaw, handa sa pagpangusisa sa konseho sa ginaligar korupsyon. Kag sa good vibes, plaza sa Bacolod Patahumon Fountain Area sa BCGC i-improve. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, top 3 barangay mascara dancers nga naging madinalagon sa arena and street dance competition ang posible mag-perform abroad. Ginakalipay ka ginapabugal ni Mayor Albi Benitez ang kadalagan sang 44th Mascara Festival nga iyaman ginakabig nga ticket to the world. Pati man diri ang paglabot sa nga interes sang pila ka mga pungsod nga luyag masaksihan ang performance sang mascara dancers. Ginsiling sang alkalde nga magluwas sa Korea, New York kag Long Beach, California, may mga imbitasyon man nga nabaton ang syudad halin sa Milan, Italy, Toronto, Canada kag iban pa. Plano sang alkalde nga dalon dito ang mga mascara dancers, ilabi na ang top 3 performers sa arena kag street dancing competition. Plano man sa syudad nga sa Enero sugura na ang mga plano sa tuigan nga selebrasyon. It's one of the most attended festivals po. And I think this will be one of the books liwat na ginhimo na. Sa number 9, Regional Organic Agriculture Congress ang ginapatigayon sa karon sang probinsya lakip na dari ang pagbukas sang trade fair and exhibit. Ang pagtililipon ng gintambungan sa mga tiglawas sa mga organic farmer groups sa bilog nga rehiyon. Dinapit nga bisita mga opisyales gikan sa National Organic Agriculture Board suno kay Governor Eugenio C. Lacson. Ang amo nga pagtililipon dako nga bulig sa pag-strategize sang palaabuton sang organic agriculture sa rehiyon. Ginapabasog man sang probinsya ang commitment sini sa sustainable agriculture lakip na ang mga pamaagi sini. Suno kay Undersecretary Zamzamin Ampatuan, ang second alternate NOAB chair, dako ang pagpanghangkat sa organic agriculture labi na nga magamay pa lamang sa karon ang produksyon gikan diri. Sa kabilugan, 8% lamang ang organic agriculture production. Bahin sa utan, nyara ini sa 25%. Pero ang rice masyado kanubo, wala gani makalabot sa 1%. Dako ini nga pagpanghangkat suno sa iya, labi na nga ang bahin sang channels kag marketing nga dapat maplastar sang maayo. Samtang sa Market Fiesta sa Ayala, nasalida ang Regional Organic Trade Fair and Exhibit nga ginapakigbahinan sang nagkalain-lain nga probinsya sa Western Visayas. Produce ka ngayon, likely it will be saleable tomorrow. I mean, your harvest will be easily absorbed. But there is some problem in the channels itself kasi yun nga, hindi siya mainstream na commodity. So natural, kung paano mong abutin yung market, hindi mo masalimutin yun na proseso. Although the market can absorb it, but the processes in the marketing probably will be some difficult process. So yun yung kailangan ayusin doon sa organizing itself. We are meeting today with a multifaceted agenda aimed at furthering our knowledge, awareness, and commitment to sustainable agriculture and its methods. Your dedication to this cause is not only commendable, but vital for the economic development of our region. Sa number 8, Provincial Veterinary Office ang karon nag-identify sa mga farmers para sa sentineling. Samtang pag-disinfect kag monitoring ang nagapadayon man, karon nga may mga LGU pa nga naga-report sa mortality.
Sunod kay Provincial Veterinarian Dr. Placida Lemana, nagasige ang disinfection kag iban nga tikang sa pre-sentineling. Luyag nga ipasiguro sa probinsya nga handa na ang tanan. Sa masunod nga tuig ang target sa veterinary office nga sugda ng sentineling o kunang pagsagod sa baboy nga daw kasubong paon para mapatod nga hilway naman gid ang lugar gikan sa ASF o kun hog cholera. Subong padayon ang pag-identify sa mga farmers nga handa na para diri. Sunod kay Dr. Lemana, ang hinubaan kag La Castellana ang nag-report pa sa mortality o kung pagkapatay sang baboy sang Setyembre. Gani hindi pa masiling nga hilway na sa virus ang probinsya. Sige-sige na ato nga pagtanaw kung sino ang pwede, no? Kay matisting pa na kita sang ilang water source, ang ila nga surrounding, tistingan pa nato na sa laboratory kung may virus pa o kung wala. Ang aton na program sang Sentinel kay supposed to be ang farmer na ya mabakas ang ilang sentinel animal, no? Matisting na sila isa ang tawag nato na daw paon bala, no? So amo na ang target naton supposed to be next year pa kay ari pa ta sa pre-centenary, no? Kaso hindi nato ni mapunggan ang ibang nga mga farmers. Sa number 7, Cadiz Evacuation Center sa Cadiz Viejo ang ipangalanan sang syudad bilang Loretta V. Alacre Evacuation Center. Sunod kay Cadiz City Mayor Salvador Escalante Jr. ini sa pagkilalaman kay Alacre nga tumandok sa among lugar. Sunod sa alkalde, iya ipatuyo ini sa sangguniang panlunsod para matigayon ang among lihok. Yara sa sulod sang Cadiz Viejo National High School kung saan nag-graduate si Alacre ang among evacuation center. Samtang gin-turnover na kahapon sa pamilya Alacre ang finance nga tig 50,000 pesos gikan sa Department of Migrant Overseas Workers Welfare Administration. Personal nga nagbisita ang pamuno sang OWA, Arnel Ignacio sa haya ni Alacre. Sunod kay Mayor Escalante, wala niya mapatod kung pilang ESWD, kagang dole naman, may livelihood package. Sunod kay Escalante, ang OWA ang magabulig sa scholarship sang 4 ka hinablos nga ginapaeskwela ni Alacre. Magabulig man diri ang syudad. Mahimo man nga mabuligan sang LGU nga tagan sang trabaho ang utod nga lalaki no Loretta, kasubong man ang mangod nga OFW nga hindi na magbalik sa Kuwait. Sa number 6, pulis nga napatay matapos nga nakabunggo sa truck ginbuligan sang Bacolod LGU. Magabaton sang financial assistance sa pulis nga taga Kabankalan nga napatay sa makabunggo ang iya ginamaneho nga motorsiklo sa truck. Kabahin siya sa mga pulis nga nagbulig sa pagpasiguro sang peace and order sa Mascara Festival sa Bacolod. Kabahin si Pulisa Corporal Riden Agus, 31 anyos, sa mga pulis nga nag-augment agud mapabasko ang peace and order sa Mascara Festival sa syudad sa Bacolod. Papauli na siya kuntani sa Kabankalan City sang Lunes sang kaagahon sa makabunggo ang iya ginamaneho nga motorsiklo sa truck sa National Highway sakop sang Barangay San Juan sa Banwa sang Pontevedra. Tungod sa naangkon nga mga pilas, wala na matabangan pa si Agus kag napatay. Ginausisa man sang Pontevedra PNP kung may ginlikawan nga ido sa dalan ang pulis, amo nga naglapaw siya sa pihak nga lane kag nabunggo sa nasugata nga truck. Nakalabot man kay Mayor Albi Benitez ang insidente, amo nga insigida nagpadala gilayon sang bulak ang syudad sa nalisden nga pamilya, ilabi na sa iya misis nga nagabusong. Dugong sang alkalde nga magabaton man sang financial assistance ang napatay nga pulis. Si Agos ang na-assign sa Iloilo Provincial Police Office. Sa number 5, duha ang pilason sa shooting incident sa San Carlos City. PNP nagasuspetso nga may angot sa illegal nga droga ang among insidente. Duha pilason sa nagluntad nga pagpaniro sa Purok Wakwak, Barangay 5, San Carlos City kay inasang aga. Ang mga biktima ginkilala kay alias Wenmer Pabilar Baby Boy kag isa ka babaeng ginkilala kay Rica Jane Villegado. Ang ginaligar nasa labat lang. Sunod kay Police Lieutenant Colonel Jesus Mesaon Jr., ang hepe sa San Carlos City PNP, may igo sa ulong biktima, samtang ang babae padayon pa nga ginatumod kung sa diin ini na igo.
ginapatihan nga ang mga suspect sakay sa motorsiklo kag nagpadulong sa norte nga direksyon. Nagagwa man sa investigasyon sa kapulisan nga posible may kaangtanan ini sa illegal nga droga. Sa number 4, nagpatigayon sang simultaneous multi-agency send-off and turnover of security forces and resources para sa barangay and SK elections ang Police Regional Office 6. Mga uniformed personnel gikan sa nagkalain-laing nga ahensya sa gobyerno ang gintipon para sa send-off kag turnover ceremony. Suno kay Police Lieutenant General Patrick Villacorte, ang commander sang Area Police Command Visayas ang PNP, ang Western Visayas ang masami ginatutukan sa tion sang piniliay bangod sa natabo sadto nga mga krimen may kaangtanan sa piniliay. Bangod sini nagapati si Villacorte nga dako ang papel sa mga law enforcement agencies nga mapabilin ang matinlo, hilway kag matawhay nga piniliay. Ginapahanumduman sa kapulisan nga tumanon ang mando sa Commission on Elections bangod sila ang may kontrol sa piniliay. Ginpatagman ni Villacorte nga bisan ang mga police units commander ang dapat magsunod sa direktiba sang ilan na tungdan nga mga election officers. Nagupo ng Bacolod City Police Office sa sini nga activity. Kabahin sa programa ang pagbendisyon man sa tropa sa gobyerno. Sa number 3, ang mas dako nga lugar kag ang mapabili ng kontrata sa Bacolod LGU ang pila lamang sa mga ginaayo sang manukan vendors kay Mayor Albi Benitez sa idalom sang Public-Private Partnership Project upod sa SMPHI. Sa pagsinapol upod sa alkalde, ginapilar sang katapos ang Manukan Country Vendors Brotherhood Association nga kuntani mas mangin malapad ang ila pagapwestuhan sa sailuhan nga temporaryo nga baligyaan kung sugura na sang SM Prime Holdings Incorporated ang pagpatukod sa ginaplano nga duwa ka mga BPO towers sa Manukan Country. Sa parking area sang SM, ginapaabot nga ibalhin ang mga vendors kung magsugod na ang construction sang proyekto sa Marso 2024. Suno kay David Montoya, presidente sang Vendors Association, luyag man nila nga mapabilin lang ang ila kontrata sa syudad sa baylo nga sa SM kung matagaan na sila sang pwesto sa bag-o nga manukan. Ginsiling naman ni Mayor Albi Benitez nga ila tun-an ang hinyo sa mga vendors kag ining ipalabot man sang syudad sa SMPHI. Sandig sa kasugtanan, i-develop sa SMPHI ang Manukan Country lakip na diring Vendors Plaza hasta sa Bay Center nga sakop sang 3-hectare property sang syudad nga pagarentahan sang SM sa sulod sang 40 ka tuig. Kung SM, kung anong ilang palisi, di sundong yun ang amon. Though good life sa amon. Wala kami memo kung mag-sign kami contract sa SM mo sina. Kung mag-increase sila sang renta, magawa na. Wala kami memo. Lain sa city, nga kung mag-sign kami sa city, istorya na namon kung anong renta, kung anong facilities, kung balayran. We'll take a look on how that will work. Pero possibly, ilang rent increase compared to this? Medyo tayo nga increase but not that much. So sila ko gani, ang rate nga ginagrihan naman sa SM will be a subsidized rate. Hindi tungod nga subsidized, pinagusto man ka mga pasaka presyo. The reason why it's gin-subsidized ang SM ang rate para affordable gyapon ang mga ginabaligyan nila. Sa number 2, pamuno sa Bacolod Traffic Authority Office nga si Police Major Junji Liba ang bukas sa ginaduso nga pagpangusisa sa konseho angot sa ginaaligar korupsyon sa iyang nga talatapan. Antes pa man nagluntad ang gamo sa tungasan katapos ng bitaw kag ni Councilor Al Victor Espino may tatlo na ka mga traffic personnel nga napahalin si Police Major Junji Liba tungod man sa ginaalegar pagpangilkil. Nalagip diri ang traffic enforcer nga sadto ginsuhulan sang mag-asawa nga nadakpan wala nagasuksok sang helmet. Ginsiling ni Liba nga pamatud ini sa seryoso niya nga kampanya kontra korupsyon amo nga bukas man siya sa ginaduso nga inquiry ni Councilor Espino agud mapadalman ang alegasyon sang korupsyon sa bitaw. Si Espino ang nagpadulong sa nagligad nga semana sa bitaw agud ipalabot kay Liba
ang reklamo sa isa ka motorcycle rider nga ginalegar ginkilkilan sa empleyado sang bitaw para lang mapagwa ang iya na impound nga motor. Pero ginreklamo man ni Espino o kung si Espino sang bitaw staff nga si Abner Salvalion nga nag-alegar nga iya ginbuyayaw kag ginpahog nga patsyon. Gindugang man nanday liba kag Salvalion nga armado sang pusil ang konsehal sang magsulong sa sulod sang PCPO compound. Well, malawig ko nga sa serbisyo, amo gina pinakainitan kong extortion, no? So never ko na way ginaton ginabala gina Tolerate. sultan. So namin na siyang at least paagi na buligan kita may biskahan kung if ever may aragin man rin nga umulbado nag-exist pa subong. May politika nga involved wala. I never involved sa yung politics nga ginatawag. So ako trabaho for 28 years sa serbisyo ko, gamintin sa integrity ta police ta yan. I've been paid by. Kag sa numero 1 sa mga balita sa Negros subong adlaw. Ginsugura na sa City Legal Office Enforcement Team ang demolition sa mga ginakabig illegal structures sa sulod sang Bacolod North Public Cemetery. Anom sa mga elistaran na tukiban nga nagapangawat sang supply sang kuryente. Yari ang report. Nagginuha ang mga nagatangkas nga mga sofa, electrical equipment kag mga pagkabutang sa balay nga gikan sa mga mausoleo nga ginhimo nga elistaran sa mga illegal settlers sa sulod sang Bacolod North Public Cemetery. Ini matapos man ginsuguran sang City Legal Office Enforcement Unit ang pagdemolish sa mga illegal structures sa sulod sang patio. Suno kay City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr., malawig naman nga tinuig nga ginapahalin ang mga nagailistar sa patio. May 15 sa ila ang napadala na sang demand letter antes ang ginpatuman nga demolisyon kaina sang aga. Way magida sila balay ang ilada iya gina obraya ang mga pansyon daya mo yang gina tinira nila. Hindi man sila qualified na matagaan balay kay ban may balay na natagaan na gali o gabalik lang gida. Suno pa kay Ting kadaman sa mga illegal settlers ang illegal nga nagaangot sang supply sang kuryente sa mga poste. Nga pag kung ganing puso kung mag-arat na sila ang mga dala nila ipagwa para why na sila na ibalikon da. Ginsiling man ni Ray Di Mesana, pamuno sa enforcement team, nga sa anom ka mga balay nga ila na pangguba ang lunsay naga-jumper o kung nagapangawat sang supply sang kuryente. Naghinyo na ang CLO sa pamunuan sang Public Order and Safety Office nga mabantayan sang hugot ang patio agud wala na sang magatukod liwat sang ila temporaryo nga mga ilistaran sa sulod sang patio ilabi na nga wala naman nagabaton sang lubong ang syudad sa sulod sang public cemetery. Sa Good Vibes, Bacolod City Public Plaza ang patahumon fountain area sa Bacolod City Government Center ang iga-improve. Yari naman ang hitsura sa ginaplanong patahong sa plaza sa report ni Romeo Subaldo. Amo sini ang sitwasyon sa subong sa Bacolod City Public Plaza. Naging lugar para sa mga nagapamanicure, nagatulog, nagatipon-tipon para magdebate. Ganiluyag ni Bacolod City Mayor Albi Benitez nga himuon nga atraksyon sa syudad ang plaza para kadtuan sa turista. Isa ka Korean company ang nagpropose sang sini nga design para sa plaza. May 4 ka mga pond fountain kag interactive floor fountain sa 2 ka mga lokasyon. May projection lighting, may image projection, sky laser, tree spotlight kag may music. Nagapabilin sa gihapon ang black and white nga flooring pati na ang bandstand nga mga landmark na sa syudad. Nagapati ang alkalde nga kung matuman ini, makahatag ini sang duga nga kalipayan sa mga Bacolodnon kag sa mga bisita. Aside from improvement, kinahanglan naman gid nga daw kay ng plaza. Isa sa aton nga daw historical location. So gusto tayo enhance para mas masadyahan, mas manamian ang mga visitors kag ang atong mga taga Bacolod.
Ginpakita na ni Benitez ang plano sa kay First Lady Liza Marcos kag naluyagan man sini ang disenyo gani magabulig ini sa pagpangita sang pondo para diri. Magahingyo man ang alkalde sa bulig sa kay Senator Mig Zubiri. Nagayo kita sa national for assistance or support. So I showed this actually to the First Lady. Ginpakita ko ang plano, and she's open to trying to find resources from the national government na makabulig sa atin. Sa bahin sa Bacolod City Government Center, luyag man ni Benitez nga i-improve ang fountain area. May proposal man niya ginpadala ang Korean company. Ang fountain, ang sarang madrain kung may event, kag sarang naman mapaandar liwat kung normal nga inadlaw. Nagapating alkalde nga kung mahuman ini, isa man ini sa mga manginrason kung nga kadtuon sa mga turista ang syudad sa Bacolod. Barb, looking forward no sa mga muni nga proyekto, especially nga makadugang ini sa mga atraksyon diri sa siyudad sa Bacolod. Tani inik no, the sooner the better. Do excited mo kung paabot sini. Kagamuyad to mga balita sa isa sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kay ginsakto ang mga impormasyon. Parahan kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Kag ako naman si Nico Delfin. Tubtubwas, maayong hapon.